Papusos na Negros Occidental naman siyang kamastol sa isang merkado sa Bagos City na sunog. Paliado ang alinya sa kuryente, ginalantaw ang inalimnan sang kalayo. Nakatutok Aileen Pedreso. Makita sa video nga ini ang pagkinalankaran sa mga residente matapos ginlamon sang kalayo ang mga stall sa merkado sa barangay Don Jorge L. Araneta sa Bagos City Biyernes ng gabi. Siyam ka mga stall ang nasunog. 7 ang totally gutted, kagduha ang partially damaged. Galinupok ito mga tanod dara daw kalas la panawag sakon. Wala sang nasalbar nga mga gamit ang mga tag-iya. Bangod na tabuan nga wala ang mga inisang natabo ang sunog. Hindi lang ni basta-basta mo kay anyway source of income gini namon. Medical sang mama diri namon ginakuha. Sunod sa supervisor sang fire substation sa Maaw, madasig na naglapta ang kalayo. Bangod human sa light materials sa mga balaliyaan, kagabok naman ang mga ini. Palyado na kuryente ang posible gintunaan sang sunog sunod sa BFP. Posible electrical in nature ang aton nga cause of fire. Posible base man sa kadaanon balasang aton nga market. Naglabot sa 3 million pesos ang danyo sa hinbilin sang sunog. Nagpasalig ang barangay nga makabaton sang bulig ang mga apektado. Kagamon nga sa barangay amon pa na nga tinguhaon nga makahatag man kami assistance sa ila kay emergency meeting muna kami. Sa Concepcion, Iloilo, nasunog ang duha ka bahin sang Mount Malabhag sa Pandi Asukar Sabado sang aga. Domingo sang hapon na sang nagdeklara ang BFP nga kontrolado na ang grass fire. Sunod sa Concepcion BFP, posible nga may nagpanguling sa lugar ason nga nagluntad ang grass fire. Aminado ang BFP nga mabudlay ang pagsaka sa lugar, bangod mataas nga porosyon sang bukid ang nasunog. Ginapahanumdom naman sa mga residente nga likawan ang pagpanguling nga masami gintunaan sang pareho nga insidente. Kamalud na posibilidad, ma'am, nagapangkauling bala dito sa babaw, ma'am. Hindi nila guro monitor mo lamang, ma'am, kasi siyempre lapad mo ng area, ma'am mo. Opo, Gerwa Banggoy, Aileen Pedraso, One Western Visayas.